Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 28 na bulan sang Hulyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu ngaton talakayon para karon nga aga. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa inyo lawas. D3 Bayo tambalman sa ubo sipon kagilanat tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kay nadulong man sa aton sang DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo ini sang inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig man panubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya nga bisin, charantin kag polypeptide. Gani kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, gamit na DTX 500. DTX 500, proteksyon sa pamalatian. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan. Mainit nga isyo, ang bugal sang pungsod Pilipinas, Heidelin Diaz. Bulawan ang iya sini medalya. Naghugyaw ang bilog nga pungsod Pilipinas. Instant milyonarya man si Heidelin Diaz. Milyones ni ang iya sini nga mabaton nga padya. Dihamak ka mga tanyag, libre sa eroplano, tanan-tanan na lang, libre. Dapat gid nagakabagay gid man nga tagaan ini siya sa nagakaigo nga insentibo. Haos ang lat kundo unit tanan nagatanyag kay Heidelin Diaz. Amo na siling ko bala nga pag-abot sang tiempo nga imo na gid ya kapalaran, imo ina. Dihamak man nga naagyani nga pag antos ni Heidelin, porte man ni sa una, ang pulo panago ya, hilibion man ni siya, porte ni nga arangkada sa iya sang gobyerno, mitrex nga to, kadumdum ka mo, porte, ginlakip ang alan ni Heidelin Diaz sa mitrex ang gobyerno, nga isa siya kuno sang naga-maniobra gid nga kaltason kag tabugon si Presidente Rodrigo Duterte sa iya sinipwesto. Sa ulihin, nagwato daw kutso-kutso. Di, na-monitor ko kapon ba puwerte? The wiper ang ulo ni Presidential Spokesman Harry Roque. Yan di niya. Wala ko labot na ya. Wala ko ya kabaton. Wala na galin sa opisina ko ya. Kung ukato na ton ang natabo, panahon na to, ni Presidential Legal Council subong Salvador Panilo, dumdum ka mo, na nagserbi sa spokesman sa Malacanang antes ng Legal Council, siya ni nagpagwas ang Metrex. Gindalaya ngalan ni Heidelin Diaz nga isa kuno sang mga madamo nga personalidad nga luyagid nga kakason si Presidente Duterte sa iya pwesto. Te karon ho, porte. Grabe nga, dayaw, wala kagtuo. Amo na kung kaisabla, kung ka palupad ka sang balita, halitan mong tao, pwerte man ipagantos na idilin mo.
hamak mo yung palasyo kontra mo, sa Mitrex, ibutangalan mo, nga daw luyag mo yung tabugon sa pisto, ang presidente. Te karon no, bulawan nga medalya, ang tanan aliluya, ang tanan dayaw. Kung sa bagay, amo na kuno siling sang aton mga katigulangan, kung nakaagi ikaw sang daog-daog, kag ginaagi ikaw antos, maabot ang tsimpo nga mapremyuhan ka man. Tiyan mo na ni, ang premyo ni Heidelin. May bulawan na siya, gintagaan niya pabugal ang Pilipinas, may house and lot na siya, may milyones na siya, instant milyonarya. Amo na blang ginasiling nga kung nagapaubos ka, kag kung may abilidad ka, luyag man sa iban nga pakalainon ka, mangibabaw kagid, bangod sang imo abilidad, kag bangod sang imo ka-inosente sang tanan nga ginpasibangod sa iya. So, congrats kita kay Heidelin, naghatag naman sang bugal sa bilog nga pungsod Pilipinas. At mga mitrex nga to, lubong salimot, subong ang tanan dayaw. Basi kung ipanginwala nyo, mahuya man kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy. Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy. Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolog sa luto sa Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Nakayuhuman ko kahapon. Pagulpi lang nagdamo pariente ni Heidelin Diaz, no? Damo na merinti. Diri kita. Ang Okta Research kahapon nagsiling, kaya natunan nila posible sinimana nga lockdown naman. Amo man ni ang ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa ikaanom kakatapusan niya nga suna nga kon daw masyado na gid kadelikado sang Delta variant ibalik bisan hindi man nila gusto nga maguba ang negosyo kag madugangan naman ang gutomon sa pungsod ipapanaogid ang lockdown naman sa pila ka nagtaas nga mga lugar kag ginigo sang Delta variant. Amuning delikado. Do hindi kita makapahuway sini. Kaya kung i-lockdown naman, pwerte naman gutom naman damo mawadaan trabaho, damo na nagsirira nga establishmento, i-lockdown mo liwat, tapos na. Gutom na. Laming at gid. Ang ginakulbaan ko, di ba, sibla kung matamaan gutom tao, kag umibwal, kabay pa hindi lang. Pwerte na. Ang COVID-19, pinsarabla, mga 1.5 milyones ka Pilipinong inigo ya. Kag mga 27,000 na ang nagkalamatay. Kag sa bilog nga kalibutan, milyon.
Tiyan mo ning ginakulbaan naton. Kabay pa nga hindi matabo ini. Kay subong ko galapta na siya. Sa mga probinsya, Delta dire, Delta dito. May pamahog pa na nga bilin. Nga ini makamamatay kag makalalaton. Ti kabudlay sini, no? Daw makakululba ini. Kasi siling sang presidente, posible, hindi man niya gusto ko, no? Pero rekomendasyon man sa Oktaya, nga posible may duwaksmana o kon panilagan anay. Kung daw lalagid, lockdown balik ba daw. Hindi ko maintindihan kung maano kita. Kung ibalik naman ang lockdown, makaduludla to nga panahon. Analuuyan ko ya, ang mga remedyo general, ang wala na trabaho, ang wala na palangitanan. Gutom giniya nga matutuod. Hindi ka patay sa COVID, patay na sila sa gutom. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Linig. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutugtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kaintangan, responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time last City, dasig sang oras ba? Kahapon ga monitor ako sa Department of Public Services Department Head kay Nilson Sidillo bala ning reklamo sa IPM. Ang ako niya panugyan lang ini sa IPM na dapat kun ang schedule ang ako niya suwisyon na muni. Butang ko Patria Village. Si Tony Diaz ang Patria Village, matawag kay Mayor Bing Leonardia kay 3 na kasimana wala makot na basura. So, pati ang alkalde sa Bacolod nadalasa sining isyo sa IPM nga ni. Ang punto ko para makabuli ko tani amo ni. Ang schedule sa Patria ehemplo ko. Ang schedule Martes Biyernes, pwede isa lang ka agi, Biyernes lang abi para mahakot. Pero tag 3 kasimana ting taga Patria tumatawag na makadto kay Mayor, mareklamo. Ano man yang labot ni Mayor Bing na nga wala man labot tapos madalasa pa ning isyo sang hakotay basura. Kaina nanawag naman, kilala ko sa dumanan. Kung wala ka kwarta ko no, inagyan lang basura mo. Daw hindi gani ko patis ni nga balita. May nanawag pagid. Sila niya, ang establishmento komersyal, bisan wala schedule ginakot kami kwarta. Ini nga mga balita do hindi amo pamatian. Pero para sa akon, wala ko ini ginapatian, kay man kabudlay sining kutso-kutso nga ginatawag bala. Ang ako na punto, kung amo ni, kasi Dilyo nga nagsiling siya nga, pwede makantuan kag mapaybalong IPM, mas temprano kantuan niya ini, kay kabudlay gid. Gakaumid ang iban sining nga mga opisyal, ginadalasa sang pila naton ka mga kauturan, kag ang malain, kay kisama panilagan ko daw, may dala na politika, di daw hindi ani mayo.
kinanglan ng IPA maghimo sang pagi. Inabalang hindi mangid tuman nga masiling isa sa mana kadua bisan kisa lang basta tungdan yung inyong obligasyon nga hindi maglaumid bala ang iban nga mga opisyal kay gina kabilugan nga ginabalbal sa tao di daw hindi amo para sa IPM abi medyo dasig-dasigan nyo man kag ang serbisyo nyo kayuhan nyo kay gakaumid ang iban nga opisyal bangod sining karon hinakutay kag pabaya nga paghakot sang basura. Aksyon Radio Philippine Standard Time La City 3. Babalik kami pagkatapos ini. Hello. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa sa
Philippine Standard Time, La City na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,